Radyo Totoo 11:43 DYAF CNN Bacolod, ang susod sang kamaturan. Adsum Balita. Mga balita nga natipon halin sa mga parokya kag kapilya niya sang diocese sang Bacolod. Kag mga pangulong dinalan sa bahin sang lokal, nasyonal kag pangkalibutanon nga mga hitabo. Adsum Balita. Diri lang sa opisyal nga waragwagan sang diocese sang Bacolod. DYAF CMN Bacolod 11:43 Radyo Totoo, ang kusog sang kamatuoran. Kag karon, yari ang inyong mga tagbalita. Maayong hapon, Diocese sang Bacolod. Maayong hapon sa tanan naton nga tagpalamati. Ini ang Adsum Balita Afternoon Edition. Ini si Julie Gonzalez. Agosto 31, Lunes nga adlaw. Kagyari na ang mga balita nga natipon para sa sini nga hapon. Adsum Balita. 28.7 million pesos nga budget para sa quarantine centers gin-aprobahan sang sangguniang panlunsod sang Bacolod. Adsum Balita. Masobra sa 800 nga mga pumuluyo sang talisay ang nagpaidalom sa mass testing. Adsum Balita. Samtang global nga coronavirus nga kaso naglambot na sa 25.1 million. Adsum Balita. 5 ka ospital sa pungsod Pilipinas ang ginatan-aw sa karon sang Department of Health para sa Sinovac vaccine trial. Adsum Balita. Ang pag-antos ang may kabilinggan kag kapuslanan kung ini ang para sa paghigugma suno sa kay Bishop Buzon. Adsum Balita. Mga medical supplies alin sa DOH para sa regional kag provincial hospital nag-abot na. Adsum Balita. Samtang syudad sa Bacolod nagapangunang may pinakamadamo ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Adsum Balita. Samtang probinsya sang Negros Occidental, ikaduha sa may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 sa rehiyon Say, sunod sa Bacolod. Adsum Balita. Masobra sa 4,000 kag 3 kagatos nga mga Bacolod noon ang nagpaidalom sa ginhiwat nga mass testing. Adsum Balita. Syudad sang Bacolod maga-issue naman sa mga home quarantine na passes kag magapatuman sang border control humalin sa Setyembre 3 tugtob sa Setyembre 15. Adsum Balita. Kaga para naman sa aton nga Vatican News World Mission Day 2020 ang pagahiwaton sa Oktubre suno sa Vatican. Adsum Balita. Kagkato kita sa mga detalye sang aton nga mga balita. 28.7 million pesos nga budget para sa quarantine centers ang ginaprobahan na sang sangguniang panlunsod sang Bacolod. Sa tion sa ilang special session sang sangguniang panlunsod sang Bacolod sang Sabado, ila na nga ginaprobahan ang 28.7 million pesos para sa pulo kadugang nga mga quarantine centers kag sang improvement sang iban pang mga pasilidad. Ini para sa pagsabat sa mga kinahanglanon sa tion sang COVID-19 na pandemic sa syudad. Kalakip sa mga pasilidad nga i-improve suno sa plano ang Handumanan National High School, Handumanan Elementary School, Bata National High School,
Luis Herbias National High School sa Barangay Villamonte kag Antonio L. Jaime Elementary School sa Barangay Mansilingan. Nalakip man sa budget ang improvements ng quarantine isolation facility sa Barangay Alihis Evacuation Center kag ang youth home sa Barangay Vista Alegre kag subong man ang Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Base Center. Improvements ang drainage system sa Base Center area kag sang iban pagid nga mga quarantine facilities nga napahamtang sa syudad sang Bacolod. Adsum Balita. Samtang masobra sa 800 nga mga pumuluyo sang Talisay ang nagpaidalom naman sa patuman nga mass testing. Sa idalom sang joint program o plan one time big time, nagpaidalom sa mass testing mga target vulnerable individuals sa mga syudad sang Talisay, Silay, Bago, kagang Banwa sang Murcia. 840 tanan ka mapumuloy sang Talisay ang gin-identify nga mga symptomatic subong man sa mga tawo nga may close contact. Sa mga positibo nga kaso ang nagpaidalom sa ginhikot nga mass testing sa 4-day time-out period sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. 4 ka mga designated nga mga testing centers ang napahamtang sa syudad sang Talisay. 208 tanan ka mga targeted nga pumuluyo ang nagpaidalom sa mass testing sa Barangay Dos Hermanas. 249 naman sa Barangay Zone 3, 186 naman ka mga individual ang sa Barangay Zone 10 kag 197 sa Talisay City Public Plaza. Nagpasalamat naman si Talisay City Mayor Neil Lizares sa mga frontliners nga naghikot sa test sa timeout weekend joint initiative swab team nga ginkatapuanan sang medical personnel gikan sa Provincial Health Office kag Bacolod City Health Office subong man sa Talisay City Health Office swab team. Ginkilala naman ni Mayor Lizares ang pagpaninguha sa mga opisyales sang barangay kag iban pa nga mga nangin kabuylog sa pagpatigayon sang mass testing kag subong man ang kooperasyon sang mga pumuluyo sang syudad sang Talisay. Adsum Balita. Kagadugang COVID-19 update, global nga kaso sang coronavirus naglambot na sa 25.1 million. Masobra sa 25.1 million katawo na ang nalatnan sang coronavirus sa bugos nga kalibutan. Humalin sa nagtuhaw ang virus sa syudad sang Wuhan sa China, Disyembre sa nagligad nga tuig. Ang tally suno sa Reuters ang ginkuha sa may 210 ka mga pungsod kag teritoryo sa bilog nga kalibutan. Ang 5 ka mga nagapanguna nga pungsod sa may pinakamadamo kaso sa coronavirus amo ang Estados Unidos nga may 5,977,624 ka mga kaso kag 182,272 ka mga nagtaliwan. Ikaduha ang pungsod Brazil sa 3,846,153 kag may 120,262 tanan ka mga nagtaliwan. Ikatatlong ang India nga may 3,542,733 ka mga kaso kag 63,498 ka mga nagtaliwan. Ikaapat naman ang pungsod Russia sa may pinakamadamo kaso sa 985,346 kag ang Peru nga may 639,435 ka mga kaso sang COVID-19 kag 28,607 ka mga nagtaliwan. Samtang ang pungsod Pilipinas naman ang ika-22 sa listahan sa 217,396 ka mga kaso kag 3,520 ka mga nagtaliwan. Adsum Balita. Ang oras sa kahanginan alas 2:16 na kag ini nga oras ang ginadulong sinasang Bear Brand powdered milk drink. Samtang 5 ka ospital ang ginatan-aw sa karon sang DOH para sa Sinovac vaccine trial. Inakiban pa nato mga balita sa pagbalik sang Adsum Balita Afternoon Edition diri lamang sa DYAF CMN Bacolod 1143 kHz. Magabalik pa kita matapos sa masunod nga mga pahanumdom. Adsum Balita. Panginmulahan sa aton mga DYAF CMN Bacolod partners. NIG Marketing,
Ms. Ria Divilla Montelibano, Friends of Padre Pio Airport Subdivision, Mr. Antonio Cian, Reverend Father Angelo Ansula, Attorney Henrietta Vinco and family, RTN General Services, Mayor Jose Nadi Arceo, Municipality of Hinigaran. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mr. and Mrs. Rene Antones, Antones Lines, Little Children of the Divine Will, Our Lady of Peace and Good Voyage, Antipolo Pontevedra, Marivic Montilla, Miss Genevieve Gonzalez, Wilma Gonzalez, Mrs. Josephine Nagagor, Mrs. Bernadette Kalimpong, Architect Paul Celo and family, Mrs. Elizabeth Tulbo, Miss Ana Villarias, kag Mr. and Mrs. Benjamin and Veronica Macasa. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mrs. Heidi Alunan and family, Mr. Jaime Deriada, Mr. Roque Bonilla, Reverend Dave Ryan Treyes, Red Mahogany Lumber, Barangay Singkang Airport, Maria Rosario Sola, Myrna Dizabelle, Evelyn Totenko, Little Children of the Divine Will, Sumag Senecal Group, Little Children of the Divine Will, Redemptorist Senecal Group. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Asian Alcohol Corporation, Legion of Mary, Nuestra Señora de Fatima Cathedral Chapter, Maria Katrina and Kirk Simon Gimbal, Reverend Father Luan Torrefranca and Our Lady of Lourdes Parish, EMP, Reverend Father Jacob Segorola, Mr. Mario Graciano Bayoneda, ZFA Credit Corporation. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Susan Ingada and Children, Rolling Hills Memorial Chapels Incorporated, St. Jude Tadeus Parish, Mr. Nelson and Mrs. Susan Iscamilla and family, San Diego de Alcala Parish, University of Negros Occidental Recoletos, Mr. and Mrs. Dennis and Jazelda Madrigal, Empress Quality Printing Philippines Incorporated, Talisay City. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kilo. DYAF CMN Bacolod, Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Balik kita sa atong balitaan, Adsum Balita Afternoon Edition. Ang oras sa kanginan, alas 2:21 na. Kag ini nga oras ginadulong sa inyo sang Bear Brand powdered milk drink. Kag padayon kita sa iban pa naton nga mga balita.
5 ka ospital sa pungsod Pilipinas ang ginatan-aw sa karon sang Department of Health para sa Sinovac vaccine trial. 5 ka ospital sa Pilipinas ang ginatan-aw sa karon sang Department of Health nga manginduog sang Phase 3 clinical trial sang anti-COVID-19 vaccine nga ginhimo sang China-based Sinovac Biotech Lab. Inisuno sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri. Ang 5 ka ospital suno sa kay Vergeri among Philippine General Hospital, San Lazaro Hospital, Manila Doctors Hospital, the Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM, kag Vicente Soto Medical Center. Suno sa kay Health Undersecretary nga yara na sa Phase 2 ang trial. Ang Sinovac kag sa karon ang ginahikot na ang Phase 3 sa mga pungsod kaangay sang Brazil. May mga applications na suno kay Vergeri halin sa mga local manufacturing companies para sa Phase 3 sang clinical trial sang vaccine. 16 pa ka mga vaccine manufacturers sa bilog nga kalibutan ang ginapakig-angutan karon sang gobyerno para sa access sang anti-COVID-19 vaccine nga sa karon wala pa na diskubrihan 8 ka bulan matapos ang outbreak sa Wuhan, China. Ang Sinovac coronavirus vaccine candidate nga Coronavac ang ginaprobahan na sang pungsod China para sa emergency use kabahin sang ilang programa sa pag-immunize sa mga high-risk group kang isang medical staff sang bulan sang Hulyo. Adsum Balita. Samtang sa iban nga balita, ang pag-antos ang may kabilinggan kag kapuslanan kung ini ang para sa pagigugma suno kay Bishop Buzon. Sa umulian ni Bishop Buzon kagapon nga adlaw sang Domingo, iya ginhatagan sang igtalupangod ang pag-antos suno sa obispo sang Bacolod nga ang pag-antos sang indi malikawan kag kabahin na sang kabuy sang tanan. Inisuno sa iya bangod nga ang tawo ang yara sa indi perpekto kag subong man nalaglag na nga kalibutan nga ginguba sang orihinal nga sala. Apang suno kay Bishop Buzon nga si Jesus ang naghatag sang mas madalom nga kahulugan kag tinutuyo sang pag-antos. Ginhatagan man sang tumok ni Bishop Buzon nga si Jesus ang nagaagda sa katawhan sa pagpaminsar kaangay sang Dios nga ang krus ang magatuytoy pakadto sa pagkabanhaw kag magapamatuod nga ang pagigugma ang mas labaw kaysa kamatayon. Suno pa kay Bishop Buzon nga ang dako nga pagigugma sang Dios amo ang nagluwas sa katawhan. Yaring payag sang obispo sang Bacolod, Bishop Patricio A. Buzon, SDB, Doctor of Divinity. Jesus did not die a hapless victim of his enemies' envy and hate, much less a helpless hostage of Satan's power. Jesus gave up his life freely on his own, in obedience to the Father, who so loved the world that he sent his only Son, so that we may not perish, but may have eternal life. Suffering takes on value and meaning when it is born for love and becomes the price of love. As we have said, suffering is a given. We are not spared. All of us have our own share, especially in this pandemic, with its attending very adverse effects. Sometimes it seems that all these have become almost insurmountable. Our gospel today challenges us to think as God thinks and to see beyond suffering, that in His plan there is something more beyond the present cross we bear. In his novel, The Ball and the Cross, G.K. Chesterton tells the story of a man who was allergic to the cross. He began by removing the crosses in his house, and he forbade his wife from wearing one. One moonlit night, he climbed the steeple of the church and tore down its cross. And as he was on his way home, he suddenly envisioned the kilometric fence along the road that leads to his house as an endless row of crosses linked together.
Driven by a diabolical delirium, he knocked them all down. When he arrived home, he was totally exhausted and threw himself in bed. And as he was lying there, he looked up and saw his ceiling as made up of beams crossing each other. He rose up and he started to burn his house because he realized that it was a house made of crosses. Early the next morning, they found his body floating in the river. Eradicating the cross from life can lead to eradicating life itself. But it doesn't have to be so. One of the highlights of the Good Friday liturgy occurs when the cross is brought in and is gradually unveiled as the priest sings the invitatory, "Behold the wood of the cross on which hung the salvation of the world." Without Christ, the cross is but an instrument of torture and death. With Christ, the cross is the highest expression of God's love and becomes the source of salvation and the fount of life. Adsum Balita. Kag sa iban nga balita, syudad sang Bacolod ang maga-issue naman sang mga home quarantine passes kag magapatuman sang border checkpoint sumalin sa Setyembre 3 tubtob Setyembre 15. Suno sa payag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga ang panguluhan sang syudad sang Bacolod ang magahatag na sang home quarantine passes sa kon HQP kag magatukod sa mga border control sa kon check-up points humalin sa Setyembre 3 tubtob 15 sa pagpugong sang dugang nga paglaton sang virus. Inisuno sa mayor ang sabatman sa apilar sang Medical Society nga pahuway tugas ang nagadamo na gid nga kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag sa nagakapuno na nga mga ospital. Suno kay Mayor Leonardia nga nagpakig-angot siya sa mga business kag religious sector para sa pagbalik liwat sang HQP. Sa payag sang alkalde nga home quarantine passes ang igapanagtag sa mga opisyal sang barangay sa tagsa Kapanimalay. Suno sa iya nga magluwas sa community quarantine status nga ginpanaog sang National Interagency Task Force, ang syudad ang mayara man sang sistema sa diin ang mga may passes lamang ang ginapahanugutan nga makagwa sa ila Panimalay. Exempted naman suno sa alkalde mga empleyado kag nagaobra kag mga negosyo apang dapat man sila sa gihapon nga magsunod sa quarantine protocol sang syudad. Magapatindog naman sa mga border check-up points sa mga dulunan sang syudad sa Bago, Murcia kag Talisay. Adsum Balita. Ang oras sa kahanginan, alas 2:30 na. Kung ini nga oras ginadulong sa inyo sang Bear Brand powdered milk drink. Samtang mga medical supplies para sa regional kag provincial hospital halin sa DOH ang nag-abot na. Inaakayban pa ng balita, bantayan sa pagbalik sang Adsum Balita Afternoon Edition matapos lamang masunod nga mga pahanumdom. Adsum Balita. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Gardenia Centre, Mrs. Maria Luisa Tan, Monsignor Joy Jimera, Hetchanova Family, Reverend Father Edwin Cadena, Right Side Services, Triple G, ATC Lending Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Arturo M. Canillas. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Golden Food Park, Silay City, Mayor Neil Lizares, Thelma and Ana Marie Palermo and family,
Bacolod City Water District. Attorney Hermilo Pauyon, Teresita Uy, Reverend Father Ruel Hundos, Congregation of Augustinian Missionaries of the Philippines, Cheryl and Jem. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz ang iya misyon sa pagtulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Jenny Icasas, Dr. Jovi Vergara and family, Mrs. Nenang Farales, Mrs. Zosette Santander and family, Grace Galingalao and family, David Panlilo, Grace and Ramon Peñalosa, Miss Margie Kalumba, and Mr. William and Anna C. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Santa Helena Quasi Parish, Barangay Patikwi, Hinigaran, Reverend Father Brethren Rai Gamala, Miss Euphemia A. Cabarles and family, Reverend Father Samuel John Tanyoso, Mr. Michael and Mrs. Jovi Amodente Sergeant and family, and Bishop Emeritus Vicente M. Navarra, Doctor of Divinity. CMN Bacolod, Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Balik kita sa atong balitaan, Adsum Balita Afternoon Edition. Ang oras sa kahanginan alas 2:35 na. Kag ini mga balita ginadulo sino sang Bear Brand powdered milk drink. Kag padayon kita sa iban pa naton nga mga nabilin nga balita, mga medical supplies halin sa Department of Health para sa regional kag provincial hospital ang nag-abot na. Ang mga medical supplies nga nalakipan sa 10,000 ka mga extraction kits para sa polymerase chain reaction test para sa COVID-19 nga nagikan sa Department of Health ang ginbaton kagapon nga adlaw ni Negros Occidental 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez. Ang mga medical supplies gikan sa DOH ang igapanagtag sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod City kag sa Teresita Lopez Halandoni Memorial Provincial Hospital sa syudad naman sa Talisay. Ang pagpadala sang DOH sa mga medical supplies ang ginpatigayon ni Provincial Consultant Alfredo Albi Benitez samtang si Congressman Kiko Benitez naman na nagpatigayon sa mga logistical arrangements para sa pagbiyahe sa mga supplies sumalin sa Manila pagkadto sa probinsya kag sa mga natundan nga mga hospital. Adsum Balita. Kaga syudad sang Bacolod ang nagapanguna nga may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa rehiyon sang Western Visayas.
Ang Bacolod City ang naglapaw na sa 1,000 sa na-record nga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Sa karon ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod ang naglambot na sa 1,216. Ang Bacolod City sa karon ang nagapanguna sa rehiyon sang Western Visayas sa may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 nga ginsundan sang Negros Occidental kag pangatlo naman ang syudad sang Iloilo. Ang Bacolod City naka-record sang 241 ka bago nga mga kaso sang COVID-19 sang Sabado kag Domingo. Wala pa diri malakip ang mga resulta sang mass testing sa Bacolod. Na-report naman sang DOH ang 4 ka bagong mga kaso sang nagtaliwan bangod sa coronavirus. Sa karon ang numero sang nagtaliwan sa syudad sang Bacolod ang yara na sa 22. 5 naman ka mga pasyenteng dugang nga nag-ayo sa masakit sa syudad suno sa COVID-19 bulletin sang DOH. Adsum Balita. Samtang probinsya sang Negros Occidental ikaduha sa may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa rehiyon 6 sunod sa Bacolod. Nagapanguno sa karon ang syudad sang Bacolod sa may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19. Samtang ikaduha naman ang Negros Occidental sa rehiyon 6 matapos na record ang 81 ka bago nga mga kaso sang COVID-19 sang sinilang nga weekend. Ang probinsya sang Negros Occidental ang sa karon may 1,152 kakabilugan nga numero sa mga positibo nga kaso. Samtang nagpahayag naman ang Department of Health nga ang record sang weekend ang wala pa maglakip sang resulta sang nahanabo nga mass testing sa idalom sang programa nga O-Plan One Time Big Time. Samtang nagapabili naman sa 8 ang record sa mga nagtaliwan sa virus sa probinsya. 70 naman ka mga pasyente ang na-record nga nakarecover na sa masakit sa Negros Occidental. Adsum Balita. Kaga masobra sa 4,000 kag 3 kagatos nga mga Bacolod noon ang nagpaidalom sa mass testing. Suno sa kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga maayo ang resulta sang mass testing nga ginpatigayon sa Agosto 28 tubtob Agosto 29 sa diin naglambot sa 4,384 ka mga pumuluyo sang Bacolod ang nagpaidalom sa mass testing. Ang mass testing ang ginpatigayon sa idalom sang joint program sang probinsya kag syudad nga O-Plan One Time Big Time nga naggikan sa konsepto ni Provincial Consultant Alfredo Albi Benitez. Nagpasalamat naman si Mayor Leonardia sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag kay Provincial Consultant Albi Benitez sa pagpatigayon sang mass testing program. Ginkilala man sa alkalde ang kooperasyon sa mga Bacolod noon sa nahanabo nga mass testing. Ginpasalamatan man sang alkalde mga naghikot sang testing kag mga frontliners. Samtang gimpirmahan naman ni Mayor Evilio Leonardia ang Executive Order number 56 nga nagtapos na sang no movement period sa syudad sang Bacolod sang nagligad nga Sabado imbes nga sa subong nga adlaw nga Agosto 31. Suno sa alkalde nga ginuntat niyang no movement period bangod nga nalambot na sang syudad ang supisyente nga numero sa mga persona nga ginakabig nga mga vulnerable targets nga nagpaidalom sa mass testing. Adsum Balita. Kaga kadto naman kita sa mga balita gikan sa pangkalibutanon nga simbahan ini ang Adsum Vatican News. Balita sang pangkalibutanon nga simbahan. News from Rome. Vatican News. Kaga World Mission Day 2020 ang pagahiwaton sa Oktubre. Suno sa Vatican, ginkumpirmar sang Vatican Congregation for the Evangelization of Peoples nga ang World Mission Day 2020 ang pagahiwaton sa maabot nga Oktubre 18 ini sa tion sang coronavirus pandemic. Pila ka makahiwatan sang simbahan Katoliko ang ginpaiway kag ginbaylohan ang petsa bangod sang COVID-19 pandemic. Madam uman sa mga
lungsod kag rehiyon nga nagsaulog sang misa paagi na lamang sa live streaming o kun sa limitado nga mga sumilimba kag pagpatuman sa mga health protocols. Suno sa Congregation for the Evangelization of Peoples nga sa madamo nga mga dioceses, nagasugod na ang preparasyon para sa World Mission Day. Ang World Mission Day o kun ang Mission Sunday ang ginsuguran ni Pope Pius XI sa tuig 1926 ini sa pagpahanumdom sa mga Katoliko sa ilang palangakuan kag pag-ugyon sa misyonaryo nga hilikoton sang simbahan paagi sa pagpangamuyo kag pagsakripisyo. Balita sang pangkalibutanon nga simbahan. News from Rome. Vatican News. Kagamuyad to ang mga balita nga amon gindulong sa inyo sa sininga adlaw Agosto 31, Lunes. Kagamadamong salamat sa aton tanan mga tagpalamati nga nagaugyon gid sa tanan nga programa sang opisyal nga waragwagan sang Diocese sang Bacolod DYAF CMN Bacolod 1143 kHz sa inyo mga radyo kag sa aton man nga live streaming sa Adsum Facebook page kag DYAF CMN Bacolod Facebook page. Kag buwas naman nga adlaw sa pagdulong sa inyo sang mga balita kag mga impormasyon diri lamang sa DYAF CMN Bacolod. Ini inyo alagad Julie Gonzalez. Serbisyong masaligan, Dios ang aton dalangpan. Ini ang Adsum Balita. Adsum Balita.